Matapos gindeklara ng Magapabilin sa GCQ Bacolod City, mga opisyales ang siyudad ginaduso ng idagdag sa MGCQ Bacolod bangod man sa pagnubo sang active kag new COVID-19 cases. Yaring balita nga itong gintutukan. Matapos sa malawig nga away contra COVID-19, isa ka dako nga kadalagan ang duha ka new cases nga na record sa syudad subong adlaw sunod sa executive director sa Emergency Operations Center. Butang nga hugot ang pagpati city nga nagakaangay ibutang sa MGCQ status ang syudad apisar sang proklamasyon ni PRRD nga Magapabilin sa GCQ ang Bacolod. Nagapakita gid nga nubo na gid ang aton cases and we can be considered low risk. Liwat man niya nag-apilar si Mayor Evelio Binglunardia sa Regional IATF, ngayon duso sa National IATF ang MGCQ status agud amat-amat na nga mabuksan kag mabatak ang lokal nga ekonomiya. And hopefully there will be no another wave of infections nga matabo sa Bacolod if we all cooperate. Para sa OIC sang City Health Office, ang pagpabilin sa GCQ isa ka warning gikan Malacañang nga dapat magapabilin ang defensive measures sa Bacolod kontra COVID-19. Nga magpaisi-isi lang, we don't have to let our guards down kay COVID is continuing and a dynamic disease. Subong, ginatutukan sa CHO masobra 370 ka-active cases ngayari sa quarantine facilities ang syudad. Sang damlag lang, formal na gin-turnover sang DPWH ang 32-room facility gagin patukod sa barangay Elhis. By 5 milyon pesos ang balor sini gagin pondohan sa national government. Upod kay Rinald Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Syudad sang Iloilo magapabilin sa general community quarantine sa bulan sang Nobyembre. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya address to the nation kaina sang aga nga wala sang pagbago sa quarantine classification sang syudad. Madumduman ginbalik ang Iloilo City sa GCQ umpisa October 1. Pabor naman ang city government sa desisyon sang IATF ilabi na nga nagapadayon ang pagdugang sang kaso sang COVID-19. Samtang na record naman ang masobra 500 na ka mga individual nga naglapas sa health protocol sa pag-operate sang compliance team.